Sa ibang pangabalita, 4 ka persons of interest ginatutukan sang kapulisan sa pag-hold up sang fuel tanker sa Pavia, Iloilo. Driver sang fuel tanker lakip sang ginaimbestigaran sang kapulisan. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Natumod na sang Pavia Police ang isa sa mga persons of interest sa robbery hold-up sa fuel tanker sang isa ka transport cooperative sa barangay Pandak, Pavia, Iloilo, sang Lunas sang gabi. Ini ang isa ka empleyado sang kooperatiba nga positibo nga gin-identify sa mga personnel sang kumpanya. Ini ang nakilalaan bangod wala nakasuksok sang helmet samtang nagasunod sa fuel tanker. Yung isa pong nakita natin na na-identify natin yung itsura is kilala po nila na nakasakay po sa motor. So there is a high possibility na this was an inside job. Padayon man nga ginatumod ang isa pagid ka rider kag ang driver sang auto nga amo naman ang ginatudlo nga nang taya sang pusil sa driver sang fuel tanker nga si Ronnie Juarez. Samtang makita naman sa video nga ini ang pagliko sang auto sa idalom sang Hibawaan flyover padulong sa Banwa sang San Miguel matapos ang pagpang-hold up. Ang tanan nga posible ginagyan sang salakyan kag duha ka mga motorsiklo ang ginausoy na sang kapulisan para makakuha sang dugang nga ebidensya. Sa sini naman nga anggulo sang CCTV camera, makitaan nga antes nga magsulod sa irrigation road sa Pandak, nagpondo pa ang fuel tanker nga daw pareho nga ginpauna ang auto. Lakip man sa ginaimbestigaran ang driver sang fuel tanker, bangod sang wala nagasalanto nga statement sini. Medyo hindi po nagmamatch dun sa CCTV footages at medyo paiba-iba. Dalawang statements na po ang nakuha natin, hindi po sila nagko-contradict po silang dalawa. Ginpayag sang kapulisan nga nagabugat sang 50 kilos ang sinsilyo nga nagabalor 300,000 pesos nga dala ni Juarez kag mabudlay para sa isa lang katao ang paghakwat sang bag bangod sang kabugaton sini. Padayon pang pagpangita sa otoridad sa dugang nga testigo kag CCTV videos agud masolbar ang krimen. Wala pa sa gihapon sang ginpagwa nga pahayag ang tagdumalahan sang transport cooperative samtang nagapadayon pa ang investigasyon. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.